Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapangunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, COVAC Council nagatingwa nga makompleto ang preparasyon para sa vaccination program sa siyudad sa Bacolod. Master listing kag registration para sa mga magapabakuna nagapadayon. Sa balita nasyonal, mga espesyalista sa allergy gindula ang kahadlok sa mga tao sa pagpabakuna. Government procurement law mahimo maamyendahan para makabayad advance sa mga LGU sa vaccine manufacturers. Sa balita international, retail firm magatanyag sa mga shopping malls ang COVID-19 vaccination sa Japan. Sa balita sa sports, 2021 FIBA Asia Cup qualifier sa Qatar ginkanselar. Sa balita entertainment, Janela Salvador, Marcos Patterson kag Bata Sinin nagpauli na sa Pilipinas. Samtang sa balita espesyal, aton pa din istoryahan kung paano ginaselebrar ang Valentine's Day sa iban nga pungsod. Mayong aga Bacolod, mayong aga bilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Pebrero 13, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon kon amihan ang padayon nag-apekto sa northern kag central Luzon. Ang western Visayas, lakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang naman tudtong kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan, panamagat na nasidlangan ang ma-eksperyensyahan sa isla sang Negros kag mayara sang kasarangan man nga pagdapya sang balod. Samtang ang temperatura matyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 6:10 sang kaina, magatulod man la 5:55 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live. Good morning na sa aton nga mga nag-monitor dira sa Aksyon Balita Morning Edition, especially sa aton mga friends from abroad nga diri lang sila makalantaw kag makapamati sa Facebook. Home. Oh, correct. Oo. Sige, sa kay Homa Lumena, good morning dira sa imo. Kay Donna Navarte Macario, kay Athia Kim Iriman, kay Edmar Mongcal Galvisolo, now listening from Saudi Arabia. Miss you, Bacolod. Wow, see you soon. Nakakamiss gina ang lugar mo yan, no? Ako pala maglakat ko, tag 3 days lang na yan. You need lakad sa dumapuli na Bacolod. ko na dahil niya. Gabi, san all? Edmar Mongcal Galvisolo, siya nagli. Si Elisa Joy Ilon Amoroso, good morning man. Kelly Jelly, Kong Hifat Choy, mga kaaksyon, Blessed Friday daan sa familia sa Barangay Pandanon, DSB, kag kay Mr. Bayboy Villasor, belated happy birthday. Anong birthday nagli si B-Boy? Yes, Sang happy CMO birthday, ni siya. boy. Happy birthday, Bebs. Boy, ako yung... Alex Untesa, good morning man. Kay Paula, ari na si Paula. Paula Sayon, hello! Good From morning. Iloilo, ato na sa Sililo. Yes, ato siya na sa Iloilo. Kag sa amon daw nga mga Iloilo friends, visit ka mo sa Iloilo Convention Center from February 12 to 14. Ara da sila Action Boy. May mga baligya da sila ni Paul C. Ano bigyan lang? Ha? Ano May bigyan coffee, may mga t-shirt, Action Boy, kag other stuff. Sa ano na nga grupo? Ila sang iyang boyfriend. Bodega Redo nga kiosk dira sa Iloilo Convention Center. Okay. Until tomorrow. Thank you so much. Yeah, okay. Ito mga pita to eh.
Sana all ba? Sa Iloilo. Lapit sa Iloilo na. Yes, wala. Kay Raydan Velasco. Saan ganito sila hiling mo? Hasta tomorrow. Okay. Sige. Raydan Velasco, good morning. Bal ni Sir Alex Monteza, nagpa-nail art pa ko no ang ano to? Ang mga tahod nga baog. Ano man? Ma'am Vanessa Mayo, hello again. Second portion news team. Yes. Greet nilang ko no, happiest birthday sa Sisi Nits Herrera Mercado of Tangub. Thank you so much. Karon? Happy birthday to you. Happy birthday, Nits. Nits Alvarez. Mercado. Yes. Yes. Happy birthday. Sakay si Ridge Rojas. Judenya Sarmiento Puig Lazaro. Good morning, man. Si Kate Cardones. May aga sa imo. Kay Remia Garcia. May pistada Rams. May panyaga gara. Classmate. Pabala ko may panyaga da. Kay data manyaga. Kay T-Fiestas mo sa Villa Lourdes mo. Ito. Oo, kay Lourdes na slabay. 11 actually, pero ilagi na butan akong weekend. Kasi pistada may panyaga da, balalang ko, Mary Joy Camero, good morning man. Jean Buerom, good morning mare. Jean Buerom. Sige, standby. Balita Lokal. Tinatawag nilang new normal ang Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginatinguan sang lokal nga panguluhan sa Bacolod upod sa tanan nga mga miyembro sang COVAC Council nga makompleto na ang preparasyon angon sa pagpatigan sang vaccination program para sa COVID-19. Suno kay Councilor Renesito Novaro, chairman sang Vaccination Center, inianangin kaundan sa ilang 5 ka oras nga Zoom meeting sa tung Huwebes nga adlaw upod kay Mayor Bing Leonardia. Suno kay Novaro, isa sang ginatagan prioridad sang COVAC Council among plano nga pagpatukod sang kaugalingon nga storage facilities, lakip na ang nagapadayon nga pagpangrehistro sa mga Bacolod noon nga interesado sa pagpabakuna. Duga pa sang konsehal, sa piyak nga wala pa sang patod nga schedule kung saan ugid ang delivery sang bakuna, ilabi na ang alokasyon nga magahalin sa national government, mas labing maayo nga may inisyatibo ang syudad. Liwat man siniya ginpasiguro nga sabayan sa komitiba, plastado na ang 26 tanan ka mga vaccination centers nga minimo gamiton sa syudad para sa vaccination program. Nagapadayo naman ang master listing kag registrations ng COVAC Council angot sa mga interesado kag prioridad nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine sa syudad sang Bacolod. Sa interview session fighting line, ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sang Emergency Operations Center Task Force, nga ini sa karon ang ginatutukan sang syudad agud masiguro nga handa ng tanan kung mag-abot na ang bakuna. Sunod kay Sorongon, may tubto Pebrero 15, adlaw sang Lunes ang mga frontline healthcare workers para magparehistro. Samtang magapatigan karon sa hapon sang Zoom meeting ang syudad sa mga opisyal sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kag Negros Press Club angod sa information and education drives ng syudad agud maedukar ang publiko sa benepisyo sa bakuna batok sa COVID-19. So sa subosan ang ato nga ginauna nga parehistro amo ato mga frontline workers. So ang deadline sila sa pagsubmit nila sa registration nila sa maabot na Lunes, February 15. Tapos ang mga tagsa ka barangay, pagi sa atong mga barangay kapitan, nagalibot man kag nag-house to house sila pangampanya para sa ilang survey kag sa registration. Si Dr. Chris Sorongon. Samtang duha ka factor sa nakita ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sang Emergency Operations Center, nga kun nga may pagpangduwa ang publiko nga magpabakuna batok sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, gibahig ni Sorongon nga ang issue sa Dengvaxia kag sala nga impormasyon nga makuha sa social media amo ang pilas magidalantaw sinikon nga amay kakulba ang publiko nga magpabakuna batok sa COVID-19. Bangod sini ginapilar ni Sorongon sa publiko nga updan ila kampanya nga pag-edukar angon sa COVID-19 vaccine sa handom nga tanan magpabakuna. Samtang isa si Sorongon sa mga nagpalayag nga handa ini nga una magpabakuna, kaupod si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kay ibang mga opisyal sa syudad sa tuyo nga mabalik ang kumpiyansa kapag salig sang tao sa bakuna.
Ginapilar ni Sorongon sa mga pamatanon nga mismo maghimo sa inisyatibo para ipahatag sa ila ginikanan nga kalakip sa age groups nga target nga mabakunahan. So ako personally, kasi ako ang chairman sa committee sa Information Education Drive, kung mag-abot man gid ang aton nga bakuna una nga allocation sa national government, mapauna makita bakuna kasi kilala natin mag-lead by example. Kasi kung makita sa pumuluyo nga ang aton nga mayor nagpabakuna, I do believe kalabanan sa aton nga pumuluyo din sa syudad sa Bacolod, hindi na sila mahadlok kasi ang aton gani nga amay sang syudad na una pagpabakuna kag nag-lead by example. Ang dugang nga pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Sa iban pang nga balita lokal, may login activity na ang mga business process outsourcing sa syudad sang Bacolod angod sa ginapatuman nga backtrack system. Sa interview section hotline pa ni Bacolod City Administrator M. Ang, iya ginapamonitor paagi sa backtrack data center kag iya nakit-an nga compliant na ang mga BPOs. Suno kay Ang sa backtrack data center, diri makit-an kung sino kag pila ka mga tawo ang ginlog sang nasambit nga mga establishmento. Madumduman na bulgar nga wala nagagamit sa backtrack system mga BPO sa Bacolod sa nagpositibo sa COVID-19 ang masobra sa 40 ka mga call center agents sang Transcom Bacolod. Magapatigayon sa inventory kag consolidation ang Liga ng mga Barangay sa siyudad sa Bacolod sa kanamuon sa mga residente nga nakaparehistro na para sa vaccination program sa COVID-19. Suno kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales, sa piyak nga nag-umpisa na sa paglibot ang mga personal sang tagsa ka mga barangay para sa pagpanagtag sang mga pormas. Ginako sini nga mayara pa sang kakulangan sa nagakaigo nga impormasyon ang publiko angot sa kaimportansya sang pagpabakuna. Duga pa ni Gonzales na tala naman nga magpagawa sang flyers ang syudad sa sunod nga semana bilang kabahin sang information and education campaign. Gin pa siguro sini ang kooperasyon kapag paninghwa sang iya mga kaupdanan sa liga para sa pagpatuman sang amo nga programa. Wala pa ko ka-gather isang form. Most probably, mga next week, i-consolidate na mo. Kaya yun pang distribute ko pa lang to. Actually, isang this week pa lang ako nag-start distribution. Kaya yun produce ko pa. Si ABC President Lady Glass Gonzales. Nanawagan naman ang grupo nga Posyon sa lokal nga gobyerno sa syudad sang Bacolod nga tagan atensyon ang mga layaw nga ido. Ini kasunod sa report nga natalana nga pagapatsyon ang 47 ka mga ido nga ginalakipan sang layaw kag surrender sa tag-iya sa Bacolod City Dog Pound Center. Sa interview section firing line, nagpabutyag sang pagkadismaya si Malu Perez ang Posyon bangod sa pamaagi sa pagpatay sa mga ido nga ginatiro sang armas luthang. Bangod sini, ginapelar ni Perez sa syudad nga butangan sang pondo pabakal sang bulong nga ginausar para sa mercy killing sa mga ido. Base sa patakaran sang center, kung 3 tubtob isa ka semana nga wala sang may mag-claim sa mga ido, ang mga ini ang ginapatay. As per the law, if hindi sila gani ma-adapt or ma-rescue within 3 days or maximum pa 1 week, iusanay sila. But unfortunately, amo na, kasakit lang batsagon na gunshot is one of the legal ways to kill them. Si Malu Perez ang Posyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Mga espesyalista sa allergy, gindula ang kahadlok sa mga tao sa pagpabakuna. Samtang government procurement law, mahimo nga amendahan para makabayad advance sa mga LGU sa mga vaccine manufacturers. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1!
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sandigan Tinog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagservisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Sakay si Raydan kinanaktamyaw na rin, no? Sakay di ka na to dampi. Di na to kay kay Irene Gante Juanites Petwa. Nagapamatagid sa Quintin Remo. Salamat. Kay Evelyn Dugaduga Hulgin Katalogo, good morning. Monitor man Silingan. Sa Mansilingan. Hambal ni Paula Sayon, thank you. Ka-very good. Wala iyags ni Sir Boy. Ay, Ano? Wala, no? Wala iyags. Anong iyags man? Yaguta. Wala yaguta. Makapi pa ko to gani. Oo, true. Or para nga daw hindi mabudlay. Dala na namin. Actually, Action Boy na siya. May mga stock na siya diri. O para hindi mabudlay. Bidalaan yan lang ko dito. Gani man. Makadtong. Gamu pag gani, mapuli man di siya after. Si Paula na gina. Bala Paula. Ano man. Bayran bala sineko mo. Sige. Jesselyn Andrada Tiangson, good morning man dito sa Barangay Mansilingan. Advance Happy Valentine's Day. Siling niya. Wow. Sakay Weng Morales, good morning sa inyo Draday sa Sampaloc, Manila. Mary Joy Camero, good morning man. Si Sheila Alagos, April Banaag, great happy birthday kay Jesus. Amo na naging greet kay na si Jesus Jane. Howard Lacuesta. Wow, sharer. Thank you so much. So morning mga ka-aksyon din ta, buwas mga ka-aksyon. Diri gyapon ta. Diri gyapon ta sa Aksyon Radio Bacolod. Oo, diri ta gyapon Wala liso ay. Wala, diri ta gyapon buwas Yes. Kaya din kaya buwas May mga pulis wala malibot, mutsi mo da. Kalan. Sige. June Marira Doc, good morning man. And of course, sa mga ka-Energy Fans Club ko, watching live from La Castellana. Thank you. Nonito Novero, good morning. From Grandville 1, Mansilingan. Blooming si Action Eden. Wow, sana all blooming. Always and forever. Blooming. Di na yan. May mastorya. Terry Simpron Young. Advance Happy Valentine's Day. Butang mo gina day. Valentine's Day. Hindi ka mag-greet ng Happy Valentine's. Valentine's Day. Kitawo si Valentine. Happy Valentine's Day. Joval Trinidad, the main course of fresh news ko, Thank you. Sir Michael June Season, good morning from Chatuelis, Parañaque. Happy listening ko taga Energy Fans Club. Yes. Imelda Hongo from Japan, Ohio, gozaimasu, minasan. Anong minasan? Everyone. Everyone. Sir Alex Fuentes, Otay Benedicto, good morning. Ga-monitor ko na sa Victory na Heights, Mansilingan. Yes. Ganges J, good morning. Sa tanan watching live from Geneva, Switzerland. Yes. Keep safe everyone and God bless. Happy Valentine's. Good night everyone. Tulog na sagla. Matulog na siya. Jamel Florendo, thank you so much man. Mila Matus.
Good morning man kay G-Boy Arbias. Of course, Sir Binong Sitenta, good morning. Greet nilang pamilya Amarante sa Kawayanan, Busay. Ma'am Vanessa May, of course. Greet nilang kuno Sir Noel Amar, dira sa May, Canada. Kita mo ang sana mon nga say I love you, Action Boy. Ang ila nga doggy. Oo, ila doggy. Oo, nga, nakita ko. Pero tingnan habilidad. Grabe, mo na unique. Karoon lang kita. Anyway, good morning man kay Leo Talaban. Kag ginag-greet naman ang iyang pamilya kag sa pumuluyo sang barangay Manghanoy, La Castellana. Good morning dira sa inyo. Good morning. Okay, sige. Okay. Hari na Action Eden ang kuno, isa sang imo nga mga ang kuan ni suon mo to sa Las Vegas, so. Wow! Pwede na sa ako sa babaw. Ay. Pwede, pero may... I-add ko ba na, kasi ni Manila, i-add ko siya bala. Yawat mo ng ano mo, ambala siya gin-add ko siya. Yawat mo ng liker mo. Sige. Sakay, good morning Mandira, sakay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. Judy Dan sa Austin, Texas. Kag sakay Lilian Bermudez dira sa Melbourne, Australia. Good morning, man. O sige, standby kita na sa mga balita national. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Gindula sa Philippine Society of Allergy, Asthma and Immunology ang kahadlo sa mga tao nga may allergy sa pagpapakuna sa ginpalayag nga sarang man nga masolusyonan kung may reaksyon ang bakuna paagi sa mga normal nga medikasyon. Ginpahayag ni PSAAI President kag National Adverse Event Following Immunization Committee member Dr. Romel Lobo nga gin-examine nila tanan nga impormasyon angot sa bakuna sa diin masiling niya nga luwas man ini sa mga tao nga may allergy sa pagkaon kag bulong. Apang ginpanumdum man niya ang mga health workers nga dapat obserbahan anay nila ang pasyente sa sunod sang 30 minutos matapos mabakunahan. Apang bisan tumagsahon ang kaso sang anaphylaxis o kon ang malala nga allergic reaction, importante nga gilayon mahatagan ini sang pagtawod kag mahatagan ang pasyente sang bulong
nga epinephrine. So pa kay Lobo, kinahanglan hanason ang mga health workers nga maghahatag sang bakuna sa pag-aksyon sa nasambit nga sahi sang reaksyon. Hingyo naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang panugyan sa iya doktor kung bala magapabakuna ini batok sa COVID-19 sa tubang sang publiko sa tuyo nga magdugang sang kumpiyansa ang tawo sa bakuna. Sunod kay Senator Bongo, nag-istoryahanay na sila sa presidente kag ginbuksan nga kung magpasugot ang doktor, handa man ini nga ipakita sa publiko ang iya sinipag pabakuna. Ginpahayag kahapon ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nakadesisyon na si Duterte kung bala magapabakuna sa tubang sang publiko apang gindugang nga hindi siya otorisado nga ipagawa ang desisyon sang Chief Executive. Kumpiyansa naman ang Malacanang nga ipasar sa Kongreso ang hagna nga nag-amendar sa Government Procurement Law agud nga matugutan ang local government units nga magbayad advance sa pagbakal sa bakuna sa mga COVID-19 vaccine manufacturers. Ginhimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang palayag bilang reaksyon sa kabalaka sa mga LGUs nga nagpain na sang pondo para sa baklon nga bakuna apang hindi makapadayon tungod sa provision sang procurement law. Palayag pa ni Roque, ini ang rason kung nga dako nga share sa 82 bilyones pesos nga pondo para sa ibakal sa COVID-19 vaccine ang ginkuha sa Asian Development Bank, World Bank ag Asian Infrastructure Investment Bank apang gindugang ang gobyerno hindi mag-intra sa pagtingwa sang LGU nga makabakal sang bakuna. Hindi pa pagsertipikahan nga urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaduso nga hagna nga nagahatag sa indemnification para sa mga individual nga mag-eksperyensya sang seryoso nga side effects kung mabakunahan sang COVID-19 vaccine. Ginimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang reaksyon kasunod sa palayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ang pag-abot sang bakuna sang Pfizer BioNTech sa idalom sang COVAX facility ang matrasar matapos nga wala pa man na plastar ang indemnification law sa Pilipinas. Palayag ni Roque ang sertipikasyon sa ginaduso nga hagna hindi makagarantiya sang madasig nga pagpasar sang layi sa Kongreso. Makaligad ang apat ka preliminary investigation sa Christine Dacera case. Wala sa gihapon na sumeter sa PNP ang toxicology report sa Makati City Prosecutor's Office. Una ang ipahayag sa mga abogado sa PNP nga ang toxicology report ang naghalin sa UP Manila. Ginpahayag ni Mike Santiago, abogado sa 5 sa 11 ka mga respondents, importante ang toxicology report para may baluan kung ano nga mga chemical kag toxic elements ang nakuha sa room 2209 kag 2207 sa City Garden Grand Hotel sa Enero 1. Samtang nagsumeter naman sa iya reply affidavit si Sharon Dacera, ang iloy ni Christine. Kaundan sa affidavit ang ila pagpamalabag sa opinyon gikan sa PNP Crime Laboratory nga napatay si Christine bangod sang aortic aneurysm tugas ang pagtaas ng blood pressure. Sunod naman kay Santiago, mag-sumeter sila sang rejoinder angot sa ginsumeter nga reply affidavit ni Sharon. Doon pa sini ang ila sabat ang katapusan nga dokumento nga ila igisumeter, kanagalaom sila nga kasunod na sini ang pagpagwa sang resolusyon sa kaso. Sa katapusan nga balita national na kumpiska naman sa Philippine Coast Guard ang 90 ka mga giant clam shell sa El Nido, Palawan. Nakuha ini sang PCG sa itong Pebrero 6 kag ginpahayag sa ahensya nga nakabaton sila sa report gikan sa isa ka concerned citizen angot diri rason nga naglibot ang Coast Guard Station El Nido sa bahin sa Sitio Buluwang sa Barangay Sibaltan. Diri nakita ang mga giant clam shell nga nakatago sa mga dahon kag sanga sang kahoy. Nakigangot ng PCG sa Department of Environment and Natural Resources kag Palawan Council for Sustainable Development para sa dugang nga pag-usisa kag investigasyon sa nasambit nga insidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Retail firm magatanyag sa mga shopping malls ang COVID-19 vaccination dito sa Japan. Samtang 2021 FIBA Asia Cup qualifier sa Qatar ginkanselar. Kahit karon ang bala naton sa balita espesyal kung paano ginaselebrar ang Valentine's Day sa ibang nga puso. Pinatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para sa Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, Sakay Victor Tugaf, good morning dira sa Murcia. Good morning. Jomar Dinoy, good morning man sa family Dinoy. Jomar po from Batangas. Sakay, of course, Bia Jonathan, good morning sa imo. Ari di gapon si Jonathan. Yes. Si Pinky Teruel from Villamonte, good morning. Lito Dayap, Christine Minias Villalobos, Ano? Katagsing, katahom, perfect, kaklaro sang tingog ni Kumari Eden ka Action Boy. Grabe ba? Kumplito ba? Kung di ta magklaro, kung di ta Bubuyagana maklaro. Bubuyagana lang tayo sa opisyon niya. Kay ABC President Ed Pregua, dira sa Isabela, good morning, Kap. Mayo lang da nga pangapi, ano? Remy Garcia, huwag pa kasabat si Remya kung may panyaga to sa buwag. Busy pa siya, guro. Busy luto. Busy galuto. Ay, oo. Busy siguro sa liso-liso sa litson ay. Wow, grabe. Sir, shaggy diya mga mod. Shaggy diya liso-liso. Shaggy diya liso-liso. Ito yan. Ayan, no? Grabe. Engineer Earl Bailon, good morning Wandra sa imo. Sakay, sige, sakay mi gumawa kay Maninoy mo. Ano, kung si Maninoy mo? Na-accept yun ako. Okay. Thank you so much for the acceptance. For the acceptance. Sometimes the certificate of acceptance. May yes. certificate of acceptance na. Martin Aliling, dira sa may Imos, Cavite. Good morning dira sa Imo. Yes, good morning man Action Boy. Dito ka even nag-greet ko man. Nagsungod sa Thursday mo. Ako nag-greet. Si Sir Ready Boy Hayawon. Nalipat ko sa pangalan ni father niya. Later, i-greet siya liwat sa sa Facebook. Sa live na. Sa radio. Sakay Major Wilfredo Benaman Jr. dira sa may Valladolid. Salamat sa pagpamati. And of course, sa Ibi Magalona, Maninoy, Captain Joseph Catonina. Siyempre, hindi Nagbayluhanay sila ka doon. Nagbayluhanay sila. Major Romeo Vargas, Maninoy. Good morning. May mayo lang da. Kay Major Jun Gilipa, good morning. Si Romeo. Sa Hima Mailan. Hima Mailan. Yes. Sige, Hima sir, Mailan City. good morning dira kay Sir Romeo Vargas. Yes. Hima Mailan City. Mustada si Mayor Tongson. Yes. Raymond Tongson. Ikamusta lang kami. Ikamusta lang kami. As in, ikamusta. Si Mayor Ernesto Estrao, gamonitor na siya. Yes, Mayor. Good morning. At si Mayor may ni Cormang Limutan. Yes. Dugay man nawag ko na Mayor kay may kinanglan sa kwan para buwas. Correct. Naka-Valentine's. Si Mayor ang Valentine's ka? Hindi, tsakto, ka-Valentine's. Kaya ang aura ni Mayor, very Valentina, agad. Oo, diba? Gusto ko lang ipadawag ko na bala ni Mayor sa Negros Press Club. Yung kanta niya siya, Breathless. Sa iya nga, kwanto bala? Sa iya nga, dagway. Hindi, sa iya nakasiliana. May atuto pa picture ka to. May atuto sila himo gidya para nga pang Instagrammable. Instagrammable. Sana all. Sige, okay. Standby na sa aton dugang mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37.
Sa detalye na sa Balita International, ginanunsyo sa Japanese retail group nga Ayon Corporation Limited nga magatanyag ini sa mga shopping mall sa pungsod sa COVID-19 vaccination bilang sabat sa pangabay sang gobyerno. Apang wala pa madesisyonan kung saan mag-aumpisa ang vaccination. Una, ginpahay ni Prime Minister Yoshide Suga nga ang vaccination mag-aumpisa sa masunod nga semana kag mauna ang 10,000 ka mga health workers. Ginapaabot naman nga makasecure ang gobyerno sang supply sang bakuna para sa bilog nga nasyon sa tunga-tunga sang tuig 2021. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, masobra 300 ka mga empleyado sa Lufthansa Technic Philippines ang kakason sa bulan sa Abril. Dugang pa ang LFT, ang isa ini sa COVID-19 na pandemic aircraft maintenance kag overhaul sector. Lakip sa kliyente amo ang Philippine Airlines. Ginpahayag naman ni LTP President kag CEO Elmar Latter nga ang desisyon na resulta sa ila konsiderar sa ilang negosyo samtang nagapadayon ang pandemya. Suno kay Latter, padayon man nga magatrabaho ang 2,700 ka mga workers. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 6 centimos. Ang Singapore dollar 36 pesos kag 27 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, kung ligad nga adlaw, nag-confirm nga sila ni Ann Curtis, bila kag ni Erwan Yusuf, nagpuli sa Philippines. Ano sa Australia? Oo. Sila naman yan ni Janela Salvador, kagang partner niya si Marcos Patterson, kag ila bata nga si Jude, nagbalik naman sa Philippines. Halin sila ya sa United Kingdom, so medyo to grabe pag ang process kaya kay halingid sila sa UK. Pero UK variant. Oo, ginaplano ni Action Boy nga dirigid ya bunyagan si Jude. Kag syempre. Hindi ka naman. Hindi Awa. Tigkaon lang. Ikaw ano man hinay. Namin ni Action Boy kay nang na di ba tago-tago pa ni Janela tapos ang kanta yagid ya para sa bata yang gid bala Hey Jude. Don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can dito ko lang Action Boy na appreciate ang lyrics ang Hey Jude. Kaya isang una, anong significance ang Hey Jude nga amo na ginbutang sang lyricist, amo na siya ang Kaya para na kay Jude. Kadeo Saison. Ha? Good morning! Morning, Dad. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let her under your skin, then you let her under your spell. Your skin. Then you begin to make it better. To make it better. And anytime you feel the pain, hey Jude. Anytime you feel the pain, hey Jude, balok na yan. Yan na sang gani. Beatles. Beatles. Hey Jude, don't make it bad. Nami Action Boy na. Take a sad song. Kinami isang take a sad song and make it better. And make it better. Ma'am Vanessa, mo na ito entry. Mo diba Dance with my father? Dance with my father ka? Taas gali? Hindi. Kay babae. Lalaki na. Luther Vandross, diba? Mataas gali. When I was a child. Tug. Before life removed. Tapos ito nito, sa Balita Special ang makanta. May nabalaan man is Torco mo. Naman? Namigid ang Let It Out and Let It In. Let it out and let it in. Hey Jude, refrain. Damo na sa blaw. Amo na sang Let It Out and Let It In. Magali. Sagad man ni si Torco mo sa mga amo na. Let it out and let it in. Hey Jude, begin. You're waiting for someone to perform with. And you don't know that it's just you. Hey Jude, you'll do. Hey Jude, you'll do. Sige Sige, doon Balita Special intro. Amo na tong kay Janela? Amo na to. Sa Balita Sports ko lang. Balita sa sports, ginanunsyo naman sa samang basketball ng Pilipinas nga ginkanselar ang 2021 FIBA Asia Cup qualifiers. Ang Sports National Governing Body sa Pilipinas ang nakabaton sa sulat gikan sa kay FIBA Executive Director of Asia Hagup Karijirian nga ang hampang sang Groups A, B, E kag ang Qatar Minister of Public Health
ang nagmandong ipakanselar ang local events bangod padayon nga nagadamo ang kaso sang COVID-19. Balita espesyal! Alright! Happy Valentine's Day sa ato sa mga ka-aksyon. Yes! Damo gina na balan si Dennis no nami. Nami tudso. Kaya hada ko karon Montoya dira. Good morning sa Quezon City. Good Sa morning. kay kawari ko Jean Buerom, Jenny Sulgon. Buka damo san Jean ba? Yes. Nakamakakatupahon, di ba? Oo, Ma'am Gina Sulgon. Good morning, dira. Okay din, ni siya nun niya. Hey Jude. Hey Jude, isn't me you're looking for? And of course, gali before anything else, Action Boy, happy World Radio Day! Yes! Subonggali! Yes, World Radio Day! Adlaw! New world, new radio. Ang topic is radio in the new normal. Yes! So i-greet kami happy World Radio Day. I-greet nyo man kami, babe. Kami lang pero ka pang greet. Oo, World Radio Day, New World, mga New Energy Radio. Fans Club, Energy Fans Club, i-greet nyo kami. Happy World Radio Day. Yes! Adlaw ni Kamot Subong. Yes. February 13, World Radio Day. New World, ano to? New World, New Radio. New World, New Radio. Ang ating theme. So, mga, kwanta ka mo naman greet sa amon, kay Camila Pirmigo. Dali, ano na daw? Una, greet may premium Action Boy, go! Yes! Oh, yes. Oh, yes, mo ano na yan kay Dennis Richard? Hey Jude, isn't it? Ano Hey Jude! Nagad si Hannah May Cerilio Orense. Wow! Radio Day. Thank you. Amo na yan kay Dennis, Hey Jude, isn't me you're looking for? Ano ganit? Ayan ni Lionel Richie na bla? Muna is you're looking for, and I wonder where you are, and I wonder what you do, you know. Hello! Gani! Hello! Isn't me you're looking for? Meron na sa karaoke, bakit ka na niya. Ang nabuta sa karaoke mo, hello, is it me you're looking? You're looking. Pagwapit ko niya. Gani sa next page. Hello, is it me you're looking? May 4 pagali. Gina na Action Boy mo. Niya may 4 pagali. Ari na sila kagrito Yay! Thank you so much, Boy! Ari na sila kundi gaarak sila na yun, no? Yes! Gdamo sila. Ligay, Villares at Chivar. Ramon Caglucia at Chivar, good morning. Si Ems Abosono, nag-greet man, no? Happy World Radio Day. Thanks, Ems. Rosita Jones Sulgon. Happy World Radio naman kay Christine Minias Villalobos. Ma'am Vanessa Mayos. Salamat. Sir Philip Alonsagay. Thank you so much. Yes, thank you all. Thank you all. Torko Jongko. Morning, kag Happy World Radio Day sa amon. Yeah. Pilit tayo ba? Happy World Radio Day ko, no? Thank you so much. Yes. Doon ka namin, gali sa feeling nga ginagreet ka Year na Hecto, Jan Antipatya, kay Ma'am Vanessa Mayo, Lionel Richie na siya ng hello. Yes. Happy World Radio Day. Happy World Radio Day. Happy World, Happy World, Happy World Radio Day. Perfect! Joel, kao nga. Good morning, Marilo Villata naman. Saka, good morning man. Kay kagawad ulay abalahon, may agaman. Sige. Yes. Oh. Dirito na Action Boy sa aton sini nga balita espesyal. Kay bangod nga espesyal nga adlaw, boss. Actually, it can be special anytime, any day, anywhere, and every day is Valentine's Day. Correct. Basta may Kumusta love mo sa lang? imo nga tagipusoon mo. wow! Dear Tito Boy. Miss na Basta, nagatanaw wala miss kung ano, kabalo ka lang kung sino i-fill in mo ha. Basta Dear kung may Tito pagigugma Boy. sa imo tagipusoon, adlaw-adlaw mangin Valentine's Day. Wow. Yes. Basta may paghigugma, Higugma. may ara kita sang ano man. Budget eh. Kalain sa budget. Titirita Action Boy, paano gina-celebrar Ed Anteo sa Canada, good morning man. Sige, go. ang Valentine's Day sa iba nga pungsod? Di last to ligad ang Japan naton. Same man gali Action Boy. Ang Japan na mo ito naman ko, kaya mga babae, ang mga gatag chocolate sa mga lalaki. Same is true man sa mga taga South Korea. Ay, kung naman pa Japan. Sila man ang- Magpa-Japan ko, mahapit na lang ko sa South Korea. Kabi ba? Mahapit. Do talisay silay lang ba abi mo ba?
Kaya amo na ako na action boy. Kay another popular pagid gani sa tradition Hindi, ang imo talaga para hindi na problema. Pangitaw ta din mga Koreana bla. Tanong ta this tagay niyo kami. Valentine's. Gaya kami. Isn't it that your country, Is, your country is giving, giving the boys, the girls giving chocolate to the boys? Tikano ko, hindi sila kachindi sa English mo, be. Ha? Hindi sila kachindi sa English mo. Ginawa ko na gani nga pa hapos-hapos na. Amo na. Your country, the boys. Your country, giving, the girls give chocolate to the boys. Right? Right? Hi, Japanese na Gani na klase sa pang-English man. Kinchana mo. Mama mo na din sa South Korea. K-drama pa. Sa kwa galing sa mga Indians bla, ng mga tuno bla. Your country giving chocolate to the girls, giving chocolate to the boys. The Indian nga English. Indian hindi man English, intonation lang. Intonation. Ate, sige. Mayo mo na mag-English bla, mga Indian. Ang Indians, isa na sila sa mga mayo mag-English. Oh, yes. So, correct. Pero namin, ang pronounce nila, ang enunciation, ang pronunciation. Para daw Pinoy man Yes, ang Pinoy man, hindi English tomato. Ang sa South Korea, pag action boy, ang mga mga single friends nagagather sila sa restaurant, kag magkaon sang jjajangmyeon, noodles in black sauce, to mourn their relationship status. Ang mga single. All the single ladies, now put your hands up in the club, just magkanta ka na ganun sa mga all single ladies sa muna. Kantanta ka dayon sa nga kanta para dira. No. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. No reason to be single, ha? It's raining. Grabe na. Ikaw lang lalaki, single ka ba yan? Gatanda mo ko diba sa ito na, grabe bungis-ngis kung ikadlaw na, sorry guys ha, huwag ko na magkadlaw, doon ka nga dapat doon ka demure lang kayo, doon ka girly sa subang. Okay? Ang next action boy, sa Denmark naman kita makadto. Silvia, galing mo siya kabalong iso lang ang pista. Sabi niya sang 11. Sabi ko sang 11 itong pista. Hindi alis sa una, ang pista sa Billy Lourdes. 11 gid man na siya supposedly. Pero na ang ginamutang na sa weekend. Gipat siya ko ganin, hindi ko taga Lourdes, balo ko. Ano na, Rems man? Sige, niya sa kwan lang ko Martes lang ko may birthday naman to Yeah. Birthday naman? Sino na birthday? Sige lang, may birthday naman to Yes. Sige, go! Sa Denmark, action boy, makadto ta diri danay. Denmark? Oo. Gina-celebrate, gininila. New holiday sa Denmark, actually, ang Valentine's Day. Pag wala sila nag-holidays na yan? New holiday lang tawag nila, quote-unquote. New holiday. Pero ano sila kay holiday? Gani, no? Oo. Sa ato na timing lang Sunday. Timing lang Sunday po. Yes. May tragin holiday diya. Yes. Action boy, sa Ilaya, usually, di ba, mga roses, mga amo na panghatag, mga flowers. At ito, friends and sweethearts exchange action boy sa mga pressed white flowers called snowdrops. Gina-press nila action boy. Kaya amo nang ginahatag. Do, pwede i-bookmark. Amo na sa Ilaya action boy. Basta white flower. Oo. Tapos may araman sila exchange of lovers cards. Amo na to yung action boy sa ila. Exchange of lovers cards kag white pressed flower. Ang next action boy, of course, isa sa dream city ko gid. Isa sa dream lugar ko gid nga kadtuan. Is the Paris, France action boy. Sinobala ko nung hindi gusto makakadto sa Paris, the city of love. Sa Iloilo lang to danay. Tapos dito ka propose sa dalom sa Eiffel Tower. Wow. Gusto mo dito kay propose sa Eiffel Tower, dalom sa Eiffel Tower? Hindi ako napagdala. Or gusto mo dito sa babaw? Sa babaw. Tapos kung hindi mo siya pagsabto ni ulog ka. Kailangan batasan. Ano naman? Ako na Sean Boy. Manila, with a reputation as one of the most romantic destinations in the world. Yes. It's little wonder France Chateau Elise. Long celebrated Chateau Elise. Long celebrated gid action boy ang ila sininga Valentine's. Another traditional Valentine's Day event sa France ang Loterie d'Amour or Drawing of Love. Drawing for Love, I mean. Ang men kag ang lalaki kag ang babaye ang fill houses that faced one another. Tapos?
sila nga mag-friends gather sila sa isa ka house. Tubangay lang ang men kag women action boy kag wala lang pairing lang kumbaga muna sa ila. Doga pairing. So Valentine's nila muna. Oh, kag may ari pa ni sa una gani action boy sa una pa bala pandemic may ara mga countries nga during Valentine's Day nagakuan sila may pa-contest ng palawig-lawig bala kiss. Okay. Diba? Na ano mo na? Friends kiss. Hindi pag gusto ko na kung ano nga kiss ano to man? Duga, kabagungon. Babato na dayang mga Pinoya, kaya Pinoya, anda dyan nga sa sup bagungon. Oo, may pa-contest selection boy, grabe ba? May arada ko na itong sobra sa kadlaw, bro. Bororaw! Grabe, bro. Kaya, itanong ka sa record, be, kung longest kiss, be, kung na ano kalaweg. Ba't silingan to? I-check, be, karon, be, kung ano kalaweg. Si check tabi. Wala ka dyan. Grabe na. I-check ka raw ng record. Wala kasi nagutom man, no? Or wala man nagbalaw. Kasi may break man. Kalain ko naman diretso. Wala na lang tulog-tulog. Puro lang kiss. Kasi lambil, kung sungad mo, no? Habok. And the winner is, thank you guys for... Kasi lambil. Kalain. Kalain ang sungad mo, kasambil tungkol sa lips to lips, no? Pero dagko, para malang iban, premium action boy. Wala kalain. Hindi ko pala papakadlaw kay kalain sa mong ngis-ngis ko. Tingala ko damo gambal nga nalingaw sila ko sa akon nga kadlaw. Anong kadlaw ko? Ang next direction boy. Isa pagid ka tradition sa France man sa gihapon sa Paris, France. During Valentine's Day, nagahimo bonfire ang mga women. Kay ginasunog nila mga pictures sa mga lalaki nga nag-into sa ila. Kalain, no? Mga gani sila ka muna, Dri, ginasindihan na dito makandila. Ang tao, gidya. Ang mga tao, ginasyon boy, ginapang-utdan, kwan. Dri, ginasindihan nila ito makandila. Sa kanlandog. More siya. Pero ito na, bonfire. Tapos ang tanan niya nagtunto si imong lalaki, dra mo sunugon. Picture. Kung ako si imong laki na ganyan niya. Diri ka reaction boy sa Pinoy, ha? Gininto mo ko, Friends ta, ano gusto mo magdako? Magdako. Mambal, sabi, gusto ko magdako ako lawas. Sindihan na kandila sa kanlandog, madako mo lawas. Ang pagdako, yung reaction boy, yung chicken lollipop. Ang lawas sa lang dakong tela mo gapon. Diba? Balya. Tapos, pagsugat tayo nila, hindi ka tumusurano. Nagsindi man. Ako lang lawas mong tail mo. Timbayan mo lang lawas. Lawas lang kag. Sino mo lawas lang kag ipamangkot? Takabala ko na gusto mo magdako. Dante. Patigilit tail, ya. Chicken lollipop. Wala. Chicken lollipop. Kita mo chicken lollipop. Isa baba lang ako doon. Bone sa dalom. Be sure lagi ka mo sa inyo. Sino yung mga pangayo. Be careful what you ask for. Yes. Be careful what you ask for. You might get it. You might get exactly what you asked for. Correct. As in literally. Hindi figuratively speaking. Yung ni Dennis niya, isang adlaw, araw-araw na niya. Hindi lang ko sa about 5 minutes to 6. Hindi na pang kunto sa imo Dennis. Pang ano ni mo ya? Hindi lang ko magambal. Yan, di mo pagyambal. Pangita dahil sa pinaka-wholesome nga word. Namangita pa ko ito wholesome nga word. Kaya daw ay kung duduman, basta si Dennis, kaya daw ay wholesome. Yes. Hindi ka daya, no? Kaya nga, ang mga adlaw, ang pang-isang adlaw din is pang-contest na yan. Yes. Ay mo yung 5 minutes to 6 minutes, Panginto. Charot. Panginto na yung imo. Wala lang imo yan. Daw tilaw lang lang imo yan. Tilaw? Do pagkaon ba? Ang 5 to 6 minutes mo yan, hindi na ka pa sambil sa ngayang bibig. Kapano lang yung gali? Hindi na ka pa sambil sa sungad yan. Kapano lang yung gali? Wala lang, tilaw lang yan. Tilaw lang, oo. Ang next action boy, lastly, diri kita sa England. Kaya ang England action boy, sa mga mababay sa England, nagabutang sila sang 5 ka bay leaves. Ano bala? Ricardo bala? Ricardo. Sa ilang ulunan. On each corner, gina-action boy. Para magdamgo sila sang ila sini nga future husband. Ano man yung labot sang... Labot sang Ricardo? Anong Ricardo? Labot sa Ricardo sa future husband yun, Iwan? Di ano man yung labot? May kasi England niya. Nano kaya?
Ang gusto ko tani kung anong ibutang sa ulunan para nga magdamgo ako sang numero sa loto. Sige yun lang tawon ta na Tani, sa action boy. Pero tiyan mo na iya. Kaga, of course, last election boy, hindi ta na continue last, no? Diri, of course, sa aton, sa Pilipinas, action boy. Syempre, ano ba lang mag-celebrate ng Pinoy sa Pilipinas, bisan wala na kwarta. Kay may nubya, mabakal teddy bear. Mabakal sa mga bulak, mabakal sa chocolates. Subong pwede na yung lipap, Lollipop. It's the thought that counts. Tiya, ako nga dito sa balayo, dadlam ko na 1,000. Biling ko sa Kampayan. Valentine ko! Kulam ko na 1,000 lang. Bala ko na, may kakilala magrason. Hindi ko ito siya nubayad. Hindi mag-abot ang... Mag-abot ang ano? Ang sweldo. Hindi mag-abot ang assistance to bala sa mga nagkala. Oo. Alam mo, wala pala ligya po na. Na-interview ko ligad sa DOH. 6 may ara na daw. Wala pa kuno Wala pa. 15 man lang to mo, no? Amo to yang improvise. At least. Hindi man to ganiya. At least may look forward ka. Hindi man to iya ginambalanan to sa nga. Sige, kung mga atang na imula na. No. Amo na. Tingin na naman. Hindi na lang, wala mo salo gina po. Ikaw yung pala yan. Klase mo na nga. Nagatag ko siya. Yan, nice one. Nice one. Very good. Sige, te. Happy Valentine's Day sa tanan. Boss, advance Happy Valentine's Day. Action boy, gaya ko danay 1 minute lang. Junior De La Cruz and family, kag Cabrera family of Barangay Canroma, Pontevedra, Hela family of Barangay Cambaog, Ma'am Arcelita Felicissimo nga sister ni Kagawad, Monico Prudente nga husband ni Ma'am Mercy, kag father and mother ni Manong Small dira sa barangay Nanong Hinigaran. Manang Lizelle dira, Angelo Mendoza and Ryan sa Manukan sa barangay Recreo kag sa tanan nga ga-monitor sa barangay Recreo. Thank you so much and happy Valentine's sa aton sini mga ka-aksyon. Stay safe lang gid, importante ipatuman gid ang health and safety protocol. Action boy. Okay. Richel Aquarense, good morning man. Sa kay Edsel Camento, mayang aga man dala sa imo, okay? Yes. So, taray kita liwat sa Lunes naman ubwas ya may ara kita nga kapihan sa aksyon. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tay Hupon. Happy weekend everyone! Ang inyo diri nga news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!